Certified world-class quality. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga pangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, enhanced community quarantine sa bugos nga probinsya, opisyal na nga ipatuman umpisa Marso 30. 60 anyos nga POI nga napatay nagligad nga semana negatibo sa COVID-19 test. Sa balita nasyonal, positibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, nagdangat na sa masobra 745 naman napatay. Kadamuon sang OFWs nga positibo sa COVID-19 sa iba nga pungsod, 203 na. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Biyernes, Marso 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ne. Kung mabigat ang... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital,
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tak ng alas 6, detalye na sa mga balita lokal. Ginpirmahan na ni Gobernador Bong Lacson ang Executive Order number 20-20 Series of 2020 nga nagapaydalom sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ. Sa 5 kapahina nga Executive Order, ginasaad nga ang ECQ mag-umpisa alas 12:01 sang kagahon Marso 30, tubtob alas 11:59 sang gabi Abril 14. Sa sining period, ipatuman ang istrikto nga quarantine sa tanan nga panimalay, kag tugutan nga makagwa ang isa lamang ka persona sa magbakal sa importante nga kinahanglanon pareho sa pagkaon kag bulong. May mga naka-uniforme nga otoridad nga amo mag-implementar sa quarantine procedures. Ang mga pribado nga establishmento nga nagabaligya sa importante nga kinahanglanon, amo lamang tugutan nga makabaligya. Ini nga mga establishmento ang ginmanduan magpatuman sa skeletal workforce sa din hindi dapat maglapaw sa 25% sa ilang regular plantilla agon makapadayon sa operasyon kag mapasiguro ang istrikto nga physical distancing measures. Ang mga empleyado sa sini ang dapat man nga magtuman sa mandatory quarantine sa sulod sa ila ginatrabahuan. The idea here is to do this province-wide. After signing, I will also inform my colleague in Negros Oriental of what the province is doing. Definitely, na tayo, skeletal force. For those employees that live outside of Bacolod, they can work at home. For those employees that have underlying conditions, can also work at home. Si Governor Eugenio Jose Lacson. Dumilian sa pagbiyahe ang tanan ng mga public utility vehicles sa implementasyon sa Enhanced Community Quarantine o ECQ sa bugos nga Negros Occidental umpisa alas 12:01 sang kagahon Marso 30, 2020 tubtob alas 11:59 sang gabi Abril 14, 2020. Sandig sa Executive Order ni Governor Eugenio Jose Lacson, ginmanduan ang mga local government units nga maghatag sa ECQ pass sa isa ka miyembro sa kada panimalay nga maotorisado nga makagwa para magbakal sang pagkaon, bulong kag iban pa nga kinahanglanon. Ini nga persona ang pwede nga makagamit sang transportasyon pareho sang bisikleta, tricycle kag iban pa nga four wheels vehicles. Dapat man nga mag-implementar ang mga ini sang sistema sa pag-deliver sang food packs kag iban pa importante nga kinahanglanon direkta sa mga puloy-an sa tagsa nila ka mga barangay. Nagnegatibo sa COVID-19 ang 60 anyos nga patient under investigation sa siyudad sa Bacolod nga napatay sa tuntelikdan nga Marso 17. Sa mensahe ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, kahapon nga adlaw Marso 26 nagwa ang resulta sa COVID-19 test ang napatay kag ini ang negatibo sa virus. Ang nagdaliwan ang wala sa travel history sa iban nga lugar kag wala man na-expose sa COVID-19 patient apa naka-eksperyensya sa kabudlayan sa pagginhawa sa gin-admit sa ospital. Ang pasyente ang mayaraman sa stage 4 colon cancer. Ginpakamaayo sa ospital nga paidalom sa swab test ng pasyente kag nagresulta ini sang negatibo sa COVID-19. May tatlo naman ka mga patients under investigation o kon PUIs nga may exposure sa unang COVID-19 patients sa syudad ang gin-isolate sa mga medical facility sa Bacolod. Sa datos ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, ang tatlo ka PUIs nga nakakontak kay patient 1 ang gin-admit sa hospital lakip na dire ang 27 anyos nga babayi. Sunod sa task force, umpisal Pebrero 2, 2020, 27 na ang PUI sa mga ospital sa syudad kag karon 8 na nagapabilin nga ginaobserbahan. Sa 27, 15 ang nagnegatibo sa COVID-19, isa nagpositibo samtang siyam ang ginahulat pa ang resulta.
Samtang cleared ng 348 ka mga person under monitoring kasunod nga ila natapos ang 14-day home quarantine. Sa karon ang Bacolod ang may 1,266 pa nga nagapadayon sa home quarantine. Samtang balita naman gikan sa Negros Oriental, ginkumpirmar ni Negros Oriental Provincial Health Assistant Officer Dr. Leland Estacion nga nagpositibo sa COVID-19 ay isa ka patient under investigation nga napatay sa itong Martes. Naebaluan inisya mo ang bayaw ni patient number 39 nga mo ang isa ka konsyal sa Negros Oriental nga nagpositibo sa virus sa itong Marso 11. Samtang ang utod ni patient 39 kag ang 40 anyos nga PUI nga napatay sa itong Miyerkules ang nagnegatibo naman sa virus. Dismayado naman si Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico sa ginahimo sa pila ka mga persona nga wala na sang ginaobra kundi pakalaino ng ilatikang agud mapunggan ang paglapta sang COVID-19. Suno kay Pico sa baylo nga magpasalamat ang kahikay pa ang nagakabatunan sang kapulisan, particular na mga ginassign sa borders ang syudad. Dugang pa ni Pico nga dapat pinsaron sa mga nagahatag negatibo nga komento kung ano ang sakripisyo sang kapulisan, ilabi na nga lain-lain nga persona ang ila ginatubang kag wala sang kasiguraduhan kung magapabilin sila nga negatibo sa masakit tubtob matapos ang COVID-19 pandemic sa Pilipinas. Apang kumpiyansa naman si Pico nga nahimo nila ang ila responsibilidad sa pag-amlig sa seguridad sang pumuluyo. Ang PNP po ang may pinaka-crucial role dito sa implementation ng enhanced community quarantine here in Negros Occidental. Samtang sa iban pa naton nga mga balita lokal, may persons of interest na ang Ilog PNP sa pagpatay sa 8 ka tuig nga bata nga babae nga nasapuan sa katubuhan sa Hacienda Palma, Barangay Andulawan, Banwas ang Ilog sadtong Miyerkules ang aga. Sunod kay Police Major John Ganzon, ang hepe sang Ilog PNP, ang mga persona mo sa karon ang inatutukan sa ilang impormasyon apang nagpapaliban ini nga hingadlan. Ginaulat pa man nila resulta sa medical examination sa biktima kung ini ang nahimuslan. Kaso naman ng murder kag pagpanghimulos ang kaso nga ginaprepara sa karon batok sa mga suspetsado. Sa Numero, Marso 7, ang ginparecord sa pamilya sa Kabankalan PNP ang pagkadula sa bata sa Barangay 1, Siyudad sang Kabankalan. Sa dugang nga mga balita lokal, ginbuno sang bulang ang isa ka lalaki sa Purok Piña, Barangay Montilla, siyudad sang Sipalay. Ang biktima ginkilala kay Eddie Helbo Ligaya, 51 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Rocky De Leon, legal ang edad, lunsay pumuluyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang Sipalay PNP, nagpulaw ang biktima kag suspetsado sa namatyan sang ila abyan, apang nagluntad ang baisay kag naglabot sa punto nga naggabot sa nga bulang si De Leon kag ginbuno si Helbo Ligaya. Nakaangkon sang pila sa dughan ang biktima nga karon ginabulong sa hospital, samtang nakapalagyo naman ang suspect. Ginahibalo pa ang motibo sang krimen. Porsigido naman nga mapasakas ang kaso si Romeo Dorimon bato kay Jimboy Lantape nga nagtiro siya gamit ang sulpak sa itong Martes ang gabi sa Angela Hills, Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Station 7 Commander, Police Lieutenant Florentino Abalayan, luwas na sa katalagman si Dorimon apan nagpabilin sa ospital. Duha man Abalayan nga base sila pagpangusisa, may kaugot silang tapi sa pagkaisa ni Dorimon bangod sa pagpauntat sang basketball sa lugar apang sa baylo nga balusan ang pagkaisa, si Dorimon ang naigo. Nagapabilin nga at large sa karon silang tape apang ginaprepara na ang kaso batok sa iya. Kaso nga frustrated murder o kung frustrated homicide ang mahimo atubangon ni Lantape. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginsulod sa makawatan ang tinapayan sa Barangay Suba, Banwas sang Calatrava sa itong Miyerkules sang kaagahon. Sunod kay Nanday Rachel Villajos, 24 anyos sang Kanlaon, kag Lizelle Abilias, 23 anyos sang Calatrava nga bukas na ang San Vicente Bakery nga ila ginobrahan kag nagkaladula ang mga kagamitan. Samtang nagalibot ang otoridad bangod sa curfew na sundan nila ay sa pedicab sa kayong 3 ka persona kag sang usisaon na recover sila poder ang isa ka cellular phone, power bank kag kwarta nga 2,700 pesos nga ginapanagiyahan sa mga biktima. Ang suspect amo sanday Junri Alcantara, 21 anyos, Chris Bon Florenco Dia, 18 anyos, kag Lex Maglasang, 19 anyos, tanan nagapuyo sa Banwasang Calatrava.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Sa mga bukol naman nga nagatubo sa inyong lawas, sis man nagkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignan. Maginomos ang San Caps breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. May alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubalan sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Positibo ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, nagdangat na sa masobra 700. 45 naman nagkalamatay. Kadamuon sang OFWs nga positibo sa COVID-19 sa iban nga pungsod, nagdangat na 203. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Mga kape, ang Santon Plus Coffee Mix, amo nga itong ginarekomendar sa inyo. Kape nga makabulig pa ni sa aton ikayong lawas, kay himo iniya sa Santon malunggay, kay iban pa nga medicinal herb. May mga benepisyo ini para sa aton ikayong lawas. Ma-enjoy mo na ang aroma sang manamit nga kape, makabulig pa sa aton nga lawas. Sa kape ka na, may bulong ka pa. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21, detalye na sang mga balita nasyonal. Nadugangan sang 71 ang kaso sang nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas, kagaron may kabilugan na nga 707. Sa virtual press briefing sang Department of Health, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga nagsaka sa 45 ang napatay samtang 28 naman ang nakarecover. Sa piyak nga bahin, nagapilar si Duque sa publiko nga hindi dapat pagpakalaino ng mga frontliners sa karon nga COVID-19 pandemic, kag sa baylo dapat kilalahon ang ilagin pakita nga kabaganihan. Samtang ginaugyan na naman sang tiglikom ang ipagawa nga statement sa Makati Medical Center nga breach of protocol batok kay Senator Coco Pimentel nga naglapas sa quarantine protocol. Nadugangan pa ang kadamuon sa mga Pilipino apektado sa COVID-19 sa iban nga pungsod. Sa record sa Department of Foreign Affairs, tubtob Marso 26, 203 na ka mga overseas Filipino workers ang kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19 sa 26 kumapungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga record, 93 ang padanya ginabulong sa hospital. Sunod sa DFA, 107 naman ang nakarecover sa makalalaton nga balatian o kung na-discharge na sa hospital. Naka-record man ang otoridad sa isa ka Pilipino nga napatay bangod sa mga virus, rason nga naglambot na sa 3 ka Pinoy ang napatay sa gwa sang Pilipinas. Pinakamadamo sa gihapon nga confirmed COVID-19 cases sa OFW sa Asia Pacific region nga naglambot na sa 115 ka mga kaso. Nanindugan naman si Aksyon Party List Representative Eric Yap nga wala siya naglapas sa protocol sa nagtambong sa meeting sa Malacanang sadtong Sabado sa piyak nga nagpaidalom na siya sa COVID-19 test. Iniagit pahayag ni Yap matapos may baluan nga nagaplano ang Presidential Security Group nga pasakaan siya sang kaso bangod sa breach of protocol sa Malacanang matapos ginimutig ang importante nga mga impormasyon sa nagsulod ini sa Malacanang. Sunod kay Yap, iya na lang abogado ang pasabto niya sa PSG. Naibaluan si Yap nga nagpositibo sa COVID-19 ang nagtambong pa sa meeting sa Malacanang upod ang iban nga mamalidha sa tong Marso 21. Ginklaro naman ni CIS Party List Representative Eric Goyap nga nagsulod ini sa trabaho sa piyak nga nagpositibo sa COVID-19 bangod wala siya sang sintomas kag wala pa nag-abot ang resulta sa ginpatigan nga test sa nagtambong sa meeting. Sunod kay Yap, nagpa-COVID-19 test siya matapos naka-contact o kung naka-in contact kay Transportation Secretary Arthur Tugade sa tumaso Jess sa hearing sang House Committee on Appropriations nga ginapamunuan. Dugang pa matapos may baluan nga nagpositibo si Tugade sa COVID-19, nagpa-test siya sa tumaso 15. Palayag niya pula labot kay Tugade, wala na siya sang may nadumduman nga iya napalapitan o kung na istorya nga nagpositibo sa virus. Nagpositibo sa COVID-19 ang Vice Mayor sang Halahala Rizal. Sa report, nagpositibo si Vice Mayor Jolit de los Santos nga nakatambong pa sa Philippine Councilors League Convention nga gintamungan man sang konsehal sang Tayasan Negros Oriental nga napatay na bangod sa virus. Sunod kay de los Santos, wala siya sang ideya kung diin siya nalatnan sang COVID-19 apang iya ginpalayag nga maayo iyang pamatyag sa piyak nga nagaubo kay nagasipon. Ginabisuhan man ang iya nasakupan nga hindi lang magkabalaka. Hindi naman magpatigayon sa investigasyon ang PDP Laban Party batok sa ila presidente nga si Senator Coco Pimentel sa piyak sang ginlapas sini nga COVID-19 protocols. Sunod kay Deputy Speaker Johnny Pimentel, spokesperson sang PDP Laban, nga ang partido hindi mag-investigar batok kay Senator Coco angot sa pag-upod sa iasawa sa Makati Medical Center sa tung Martes sang gabi nga manugbata sa amo nga inoras
kag sapyak nga ginakabig siya bilang person under investigation. Dugang pa sang spokesperson nga nibaluan na lamang sang senador nga positibo siya sa balatian las 9 sang gabi na sang Marso 24 kag nag-abot siya sa MMC las 7 sang gabi. Pathag ni Deputy Speaker Pimentel nga pagkatapos mabato ng resulta, gilayon man nga nagwa sa ospital ang senador, kabangdanan nga wala sila sa makitaan nga basihan para magpatigayon sang investigasyon. Ginpahayag naman ni Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion nga mabudlay sa pungsod nga magpatuman sang ikaduha nga lockdown tungod maapektuhan ang mga micro, small kag medium enterprises kag ang ekonomiya sa kabilugan. Suno kay Concepcion sa tion nga matabo ang ikaduha nga lockdown bangod sa COVID-19, apektado na ang MSMEs bangod na ila problema kundi sila makuha sang working capital nga naubos sa first round pa lang sang lockdown. Duha pa ni Concepcion nga ang mga bangko mabudlayan man nga magpahulam tungod sa kabalakang ma-expose man sa masakit. Sa nabaruan, 90% sang negosyo sa pungsod ang ginakabig nga micro kag small enterprises, 8% ang medium kag 2% ang large. Ang sini ginapilar ni Concepcion sa publiko nga dapat magkooperar sa direktiba sang gobyerno agud matapna ng paglapta sang COVID-19. Arestado naman ang 4 ka mga Pinoy kag 3 ka Chinese national bangod sa ginalagar nga baligya sang overpriced kag substandard nga medical supply sa Manila. Ang mga akong ginkilalang mga suspetsado nga Sanday Don Sisista, Gabayron kag David Lianzon Almo Jr. nga nagabaligya sang unbranded, self-manufacturers kag overpriced nga alcohol sa online, samtang Sanday Victor Rulio Darugas kag Mark Jairus Ferry Katigday ang naga-deliver sang ginalon nga alcohol. Sunod sa National Beer Investigation, nagpatiga na operasyon pagi sa agent nga nagpakuno-kuno nga manugbakal sang 20 ka botelya sang 500 ml nga 70% isopropyl alcohol, balor 130 pesos kada isa nga dapat sa 61 tubtub 74 pesos lamang ang presyo. Ginaresto ang 4 sa Marso 21 kag ginkumpiskar ang 20 ka galon sang alcohol, balor 16,100 pesos. Matapos ang 3 ka adlaw, 3 naman ka Chinese nationals ang ginaresto bangod sa ginaligar nagbaton sa nga buy bust money sa pusher buyer sang NBI nga nag-order sa nga 50 ka gun type thermal scanners, balor 300,000 pesos. Ginpaedalom ni Tarlac Governor Susan Yap sa lockdown ang bugos nga probinsya umpisa alas 12:01 sang Marso 29. Pagkatapos na record ang duha ka nagpositibo sang COVID-19 kag may siyam ka patients under investigation ang napatay antes pa man napagwa ang ilang test results. Suno kay Yap ang duha ka kumpirmado kaso amo ang isa ka 75 anyos nga babae halin sa barangay Patalan, Banwasang Panike kag 39 anyos nga lalaki halin sa barangay Pinasling, Banwasang Hirona. Sa records ng probinsya, may 17,000 na ka persons under monitoring, 174 ka PUIs ginakabig nga mild, kag 39 ka PUIs ginakabig naman nga severe. May 25 pa ka results ang ginhulatalin sa Research Institute for Tropical Medicine. Ang guidelines ang deklarasyon sa lockdown, ipagawa naman sa gobernador kung sa mga alkalde sa Banwa kag syudad karon nga adlaw. Gindesignar ni Presidente Rodrigo Duterte si Anay AFP Chief of Staff kag karon Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Carlito Galvez Jr. bilang Chief Implementer sa pagpatuman sang pulisa sang gobyerno batok sa COVID-19. Si Galvez ginmanduan nga pasiguro nga strikto nga pagsunod sang tanan sa guideline kag protocols na gin-issue sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Base man sa memorandum halin kay Executive Secretary Salvador Medialdea, sadtong Marso 24 may direktiba man kay Galvez nga iprioridad ang safety sang publiko sa tanan nga tinion kag madasig nga paghatag sa assistance ng gobyerno para sa publiko labi na sa pumuluyo nga nagakinahanglan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29, ang Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. Kami ini nga antioxidant ng vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Kag ang Mighty C, nagaedukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Sang Mighty C,
Inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod ka pon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.